Kag sa Good Vibes, 30th Sinigayan Festival sang Sagay City sa Lunes na nga adlaw. Yaring report. Sa sulod sang tatlo ka dekada, nasaksihan ang kultura, ang pag-isa sang komunidad, kag ang katahom sang dunang manggad. Ini sa Sinigayan Festival sang Sagay City. Para sa ika-30 ka tuig sa Sinigayan Festival, balikan ang mga inagyan sang kapistahan nga padayon nagatin-ad kag ginapabaskog sang tradisyon, pagtuo kag pag-isa. Sa sini nga tuig, "We learn, we live, we love" ang tema sang selebrasyon nga nagapahanumdom sa mga Sagaynon sa mga rason sa mga natun-an sa nagliligad, ang nagakatun-an sa karon, kag ang pagpalangga sa komunidad samtang nagalakat padulong sa pag-uswag.